Wow, nasadyahan ko sang girl. Virgin nami doklon. Tapos kung halok-halokan siya, tabon-tabon sang ba. Yabaw, muni ang drama. Pero at least kita mag-label sang lawayan. Siyempre manamyawan na kita. Mga taga Delta, British Columbia. Nila binagisa ko nga Tita Net, Tita Eden, Tita Ging. Kag siyempre kay Inday Lee, may ngadlaw sa inyo. Agtani ka mo naman nakara sa mayo kay mitan. Kag madami salamat sa inyo paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Samtang ako nagalantaw sang video do nakayuhum-yuhum ako. Kag daw ginakilig sa ilang duwa. Kay do na ba siya gang ginakon nga nagaluya guys sila. Pero wala lang takabalo sang rason ko nga hindi magpahalok, hindi magparomansa ang bride sa iyang groom. Ano gid balayan ang rason kung hindi siya magparomansa? Gani kung ready na kamo pungko plaster pamatik. Kay machismis na kita. Ano gid lang pwede nga rason nga hindi siya magparomansa? Pwede nga una, virgin pa gid siya. Virgin ang drama. Wala ka agi luokan. Wala ka agi na balbalan. Tapos, sa kadamo pa sang taho, da pa siya maromansahan. Nahuya gid lang na siya. Gani kalma. Pero advice lang day, karon, kung kamo na lang duha, laplap pa. Bika, ugayong sang tudo. Kaduha nga rason, hindi siya magparomansa. Base sa sobra ka busy, sa sobra ka damo sang iyang ginpanghimo, nalipatan manipilyo o kung itakod ang postiso. Muna kadakisan siya, tabon-tabon sang baba niya. Muni-muni ang drama. Pero suggestion nanday karon kung kamo naman nga duha, kaksang postiso. Sop-sop pa siya para sadya. Maplok-plok lang na iya. Tatlo nga rason kung hindi siya magparomansa. Base, huluyaon lang gid siya. Pahuya-huya. Pero sa loob ang kulo niya. Karon sa gabi, galiliad, nagatambling na siya. Munang dapat, para di biyan sang bana, sagad sa kama. Pero kamo, hindi kamo gymnast. Nugayaan nyo ko. Nugay kamo liad-liad, kag bali ang likod ninyo, kalma kamo. Pero advice ko lang giday. Advice ko sa bride. Kung hindi ka maging magpahalok, hambal lang tanan nga hindi ka para mautod kag magdiretsyo sa picture taking kag magdiretsyo kita sa aton nga resepsyon. Sigurado ko tanan nga imbitado garaguok ang chance ang kagutom kaya ni pinaka ginawala sila nagkaon kay ginahulat ponsyon. Kung mo na ginahambal nga 30 lang sa misa pag-abot sa resepsyon 200 na sila. Nagmuat, nagmilagro. Naku nga pamangkot, hindi na ako masabak. Pero, sa seryosong istorya, congratulations and best wishes sa inyo nga duha. Pagkaroon day, take note. Baldahang imong bana. Ipatilaw ang wala niya matilawan para magmuludlat ang kalimutaw ya.